Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, January 28, 2025. Clearing operation ginpatuman sa Father Ferrero Street sa reclamation area. Masobra sa agatos ka mga persona na stranded sa San Carlos Port bangod sa dalago nga balud. Duha ka mga nagpakuno-kuno nga CIDG kay wala inugbayad sa ilimnan, ginpang dakop. City Vet nagpatag nga libre ang pagbakuna kag kapon sa mga ido kag kuring sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, Piles de Luces sa La Casillana nangin kampyon sa dinagyang Illumination Festival. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, contempt order ginserbe sa City Legal Officer sang Silay apang wala siya sa iya nga balay. Contempt order nga gikan sa House of Representatives bato kay Silay City Legal Officer Janus Harder ang ginserbe sa PNP. Suno kay Negros Occidental PNP Provincial Director Reynerio de Chavez na bato nila gikan sa House of Representatives ang contempt order kag ginserbe sa atong Enero 6. Ugaling wala man sa ila balay si Harder kagang anak sini ang nagbaton sa dokumento suno kay De Chavez. Napahibaluman nila ang LGU. Nakasaad sa order nga maga-escort ang PNP kay Harder padulong sa House of Representatives angot sa ginfile nga contempt sa iya. Pero suno kay De Chavez, wala man sang among ation si Harder. Gincite si Harder sang 2 counts sang contempt sang Committee on Public Accounts kaginmanduan nga iga-detain sa lower house sa atong Disyembre sa nagligad nga tuig sang ginapatigay ng congressional inquiry angot sa ginaalagar irregularity sa 1 billion pesos nga infrastructure kag iban pa nga proyekto sang Silay. Nagmanifest sa ato si abang lingkod Representative Joseph Stephen Paduano nga ang detention ni Harder magasugod na Enero 6 para man maka-holiday siya upod sa iya nga pamilya. Gincite si Harder sang contempt sa pagbinutig kag bangudman sang paglikaw sabat sa mga ginpamangkot sa iya sa mga committee members. Gintinghuaan sang Digicast Negros nga makuhaan sang iya nga bahin si Harder ugaling wala siya malambot. Actually, sinerve lang po namin yung documents coming from the Congress. Yun lang po. Because siya it's under personally Congress talaga, sir. Yeah. Siya ang nag-receive. Siya ang nag-receive. Hindi po. Nag-receive po yung anak niya. So sir, yung action taking ninyo in-serve lang yung wala, in-serve lang yung order from the house. Yung action taking ng PNP, in-serve na yung yung Yes po. contempt order. Sinerve na po namin and then nag-feedback na po kami sa house. Ano pa yung feedback ninyo sir na na-serve na? Opo. Anong Basta tawag kung po ano dun, yung sir? ginawa namin na pag-serve. Yun po yung pinidback namin doon sa with the complete documents. Sa number 9, 2.3 million pesos nga balor sang veterinary facilities kag mga kasapatan ang gin-turnover kaina sang probinsya sa mga beneficiaryo sini. Ang former rebel nga si Kaaya nga sadto nagserbe nga political officer sang rebelding grupo ang nagapasalamat sa bulig nga napaambit sa ila sang gobyerno probinsyal. Katapos siya sang grupo nga ginabuligan sa idalom sang 303rd Brigade sang Philippine Army kag nahatagan sila sang baka para fattening. Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana, ang grupo nila isa lamang sa mga nagbaton sang kasapatan para sa breeding kag livelihood. Nalakip sa ginpanagtag ang mga baboy. May siyaman ka unit sang dummy sow para sa artificial insemination sa idalom sang Provincial Animal Genetic Improvement Program. Ginrelease man ang napulo ka unit sang motorsiklo para sa Provincial Animal Biosecurity Program. Inya nagabalor sa nga 1.9 million pesos. Pahanumdum ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ang mga motorsiklo para sa hilikoton angot sa ilang trabaho kag hindi sa personal nga gamit. Yes ma'am, kay tungod nga nagapangabuhi kami mga sa panibag-o.
So isa kada ko nga pribilehiyo sa amon nga ang gobyerno nagabulig sa amon para mag-start sa pagkamu isang former rebel. Hindi lang ako kundi sa madamo pa nga former rebel di lang sa 94th IB batalyon kundi sa tanan nga batalyon nga diri sa Buksan Negros. Pag napamatud-an ginamon mismo nga ang gobyerno walang gagit ang mga pareho namon. Sa number 8, concrete barriers ginpahamtang sa idalom sa flyover sa Magsaysay kag Araneta Street sa Bacolod agud indi himuon nga talambayan. Sa tuanay ginhimo nga parking area sa mga salakyan, tricycle kag nagabiyahe nga e-trike ang idalom sa flyover sa Magsaysay Street kag Araneta Street sa Barangay Singkang Airport. Pero kaina napalibutan na sang concrete barrier ang idalom sa flyover. Ginpahayag ni DPWH District Engineer Leia Hamero magaserbe nga warning device ang mga barriers sa siniman nga pamaagi mapaiway pati ang pagtambay sa mga nagatulog kag nagabaligya sa idalom sa flyover. Damlag pagintuwa ni Hamero nga nangin madulom ang idalom sa flyover kung gabi bangod may pila ka mga floodlights ang ginapatihan ginpangkawat. Ginatinguhaan na sang DPWH nga makakita sang replacement agud mapasanag ang alagyan sa idalom sang flyover. Sa number 7, City Veterinary Office nagapanumdum sa mga pet owners nga libre ang ginapatigayon nga kapon kag vaccination sang syudad. Handa ang pamunuan sa Bacolod City Veterinary Office nga magpatuman sang investigasyon sa alegasyon sa isa ka pet owner sa Barangay Mansilingan nga nag-alegar ginsukot sang isa sa mga staff makaligat nga nagpabakuna sang iya nga ido. Ginpahayag ni Assistant City Veterinarian Dr. Jack Cabugwason, wala nila ginatolerar ang pagsukot o kon pagpangayo sang bayad kabaylo sang ginapatuman nga massive anti-rabies campaign sa mga barangay sa Bacolod. Nagpahanumdum ang City Veterinary Office nga libre ang kapon kag ang pagpabakuna sang anti-rabies sa mga hinuptanan nga ido kag kuring sa syudad. Dungan sa kampanya sa City Vet ang pagpangsikop sa mga layaw nga ido sa mga dalanon. Target man nila nga mabakunahan kag makapon ang hindi magdubo sa 10,000 ka mga layaw nga hinuptanan. Humalin sa Enero 1, may 67 na ka mga layaw nga ido nga nasikop kag karon nagapabilin sa City Pound sa Barangay 35. Sa number 6, 4 na tanan ka mga dolphins na nagkalamatay sa sitio Pambutan, Barangay Canlargo, Bai City, Negros Oriental matapos nga matrap sa nabaw nga bahin sa mangrove area. Sino kay Dr. Melanie Pescadilla, veterinarian sa syudad, na-stress sa mga dolphin matapos nga matrap sa mga tangkop sa mandabaw nga parte sang dagat. Una nga nakitang 17 tanan ka mga dolphin sa bahin sa Tanhay City sang high tide apang sila ang naabtan sang low tide samtang nagalangoy padulong sa Bai City. Gindala pa sang rescuers ang mga dolphins padulong sa madalom nga bahin sang tubig. Sang Domingo, na-recover sa baybayon ng 3 kapatay nga dolphin samtang ang isa naman sang Lunes. Ginpaidalom ini sa necropsy agud mahibaluan ang kabangdanan sang ila kamatayon. Suno pa sa vet, ang duha ka mga dolphin ang ginapatihan nga ginamasakit na nga daan. Ang 3 ka iban pa nga pilason ang ginbulong kag ginpalis sa dagat. Wala na sila makita sa among nga area. Sa number 5, duha ka nagapakuno-kuno nga CIDG kay wala inugbayad sa ilimnan, gindakop. Arestado ang nagpakuno-kuno nga katapos ng Crime Investigation and Detection Group o kun CIDG nga sanday alias Limuel kag alias Dec Ralphs sa isa ka ilimnan sa Golden Fields Commercial Complex sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod, Lunes ang kaagahon.
Sunod kay Police Captain Ricky Cayaw, ang station commander sa Police Station 8, nagainom ang duha kaupudan duha man ka mga ginatable nga mga babayi. Sang wala sang inubayad sa ila bill nga 3,500 pesos, nagpakilala na ang duha bilang katapo sang CIDG. Nagpagwa sila sa pusil nga sang ulihin na tukiban nga hampanganan lang man. Ginpulihan sila sang iban nga customer, gani wala sila makapalagyo. Detained sila sa karon sa Police Station 8 kag magapangatubang sang kaso nga grave threat, usurpation of authority kag paglapas sa COMELEC gun ban. Sa number 4, 7 na tanan ka persona na dakpan nga nagsupak sa gun ban. Humalin sa nagsugod ang election period sang Enero 12, may 7 na tanan ka mga persona ang separado nga nagkadakpan bangod sang kaso angot sa pagsupak sang COMELEC gun ban. Ginpahayag ni Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson Police Captain Judith Catalogo, kalabanan sa mga nakuhaan sang nagkalain-laing nga kalibre sang pusil kag bala ang mga subject sa ginpatuman nga anti-illegal drug operation. Nalakip diri sa Cadiz, Sagay, Hinigaran, Toboso, kag Pulupandan. May isa man ka-rider nga napilasan sa natumba nga ginamaneho nga motorsiklo sa syudad ng Talisay ang nakuhaan sang caliber 45 pistol sang Enero 22. Samtang ginsiling ni Catalogo nga aprobado na sa COMELEC ang gun ban exemption sa mga police personnel. Pero sandig sa pagsulundan, sarang lamang sila makabit-bit sang pusil kun on duty. Naka-uniforme kag sa tion sang ginapatuman nga police operation. Uniform naton, only exigency sa work naton, especially exempted ang aton ng mga uniform personnel on performing sa aton, especially for the uncover naton. Then may provisions nga ang aton personnel only can carry firearms in concealed manner, meaning hindi dapat in display. Especially sa aton ng mga personnel who conducting their local performance in uniform, they are exempted also. Sa number 3, Negros Occidental PNP nagapaabot sa malinong nga piniliay. Wala sang private armed group suno sa PNP. Ginalantaw sa Negros Occidental PNP nga mangin matawhay kag malinong ang piniliay sa probinsya. Tubtub sa karon para sa PNP, nagapabilin sa green category ang mga lugar sa Negros Occidental. Pero kay nagpagwang Commission on Elections ang listahan sa mga ginakabig areas of concern nga nagalakip sang Isabela kag San Enrique sa yellow category kag Calatrava, Kawayan kag Sipalay City sa orange category, magasapuliwat ang PNP, Army kag Provincial kag Regional COMELEC para makapatuman sang reassessment. Mismo si COMELEC Commissioner Amy Ferolino na nagapamuno sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns ang nagpresent sang among report. Suno kay PNP Provincial Director Colonel Reynerio de Chavez, wala sang may na monitor nga private armed group sa probinsya. Wala man sila sang impormasyon nga nabaton nga magakabig sa mga nabilin nga katapos ng rebelling New People's Army bilang threat sa 2025 elections. Samtang ginsugda na sang PNP ang peace rally nila kag peace covenant signing sa mga kandidato sa pagpasiguro sa malinong kag matawhay nga piniliay. Sunod kay De Chavez, iniyang ila na ginsugdan sa Valladolid nga gintambungan sa mga opisyales kag sa mga nagapapili. Sa kabilang banda naman is maganda naman na kumbaga parang may mga ganun para tool lang natin to para i-adjust natin yung security measures natin comes itong election period. So in election day mismo is para at least kahit paano adjust natin yung security natin based dun sa nakita nila na but yun nga, pag-usapan ko daw ulit ng Provincial COMELEC and NIR together with the JPSCC. Pero yung mga areas, sir, yung PNP mismo or the Army identified those, yung earlier Actually, on categorized? the PNP, wala pa po kami na-identify. And of course, yes ma'am. Opo.
Sa number 2, masobra isa kagatos ka persona na stranded sa San Carlos Port bangod sa dalagko nga balod. Liwat nga nagpagawas ng advisory ang Philippine Coast Guard las 4 sang kaagahon nga nagauntat anay sang biyahe sa Roro vessel halin sa San Carlos City padulong sa Toledo City sa Cebu. Ini bangod sang dalagko nga balod sa baybayon dala sang shear line. Gani may 107 ka mga pasahero ang na-stranded kaina sang kaagahon sa puerto. Ginsa pupo sang Terminal Management Office sa San Carlos ang mga pasahero kag ang Philippine Ports Authority ang nagpanagtag sang sopas sa ila. Kahapon sang hapon na pagwaman sang kasubong nga advisory ang Coast Guard, gani may kapinsa 80 man kapasahero ang na-stranded. Wala sang bagyo kung low pressure area pero ang pagtabo sang hangin amihan kag easterlies ang nagatuga sang shear line nga amo ang nagatuga sa maulanon nga panahon kag mabalod nga baybayon. Kag sa number 1, clearing operation ginpatuman sa City Legal Office Enforcement Team sa Dalan Ferrero sa reclamation area. May report si Nico Delfin. Nagmatumato na lang ang sidewalk vendor nga si Evelyn Loquinio sa pagpangguba kag paghimo sa iya gintukod nga tolda. Sang ginpatuman sang City Legal Office Enforcement Team ang clearing operation sa kilid sang Father Ferrero Street. Malapit lang sa Manukan Country kaina sang aga. Hindi mo alam din, halos 24 hours sa mga baligya ko. Parang gabi naman. Istorya ni Loquinio. 16 anyos na siya nga naganegosyo sa kilid sang dalan, sakop sang Barangay 12. Kag madamo na siya kuntani sa mga suki nga mga bumalakal, sang sudaan kag mga pamahaw. Pati ganing nabato niya nga 20,000 pesos nga ayuda halin sa syudad ang iya gindugang kapital sa negosyo. Pero nahangpan niya nga kinahanglan niya na nga magbiya sa pwesto tungod plano sa SM Prime Holdings Incorporated nga i-develop ang lugar kag ang Manukan Country. Para gid makasustenir lang, libod-libod. Mga sopi naman din, damo na tali kami sopi mo. Ang plastada, libod-libod silang kung gabi. Amo na, libod-liburan naman sila nga makabakal man. Dungan sa clearing operation ang pag-install sa mga tents sang syudad nga ginaplano nga salayluhan sa mga tents sang Manukan. Magluwas sa temporaryo nila nga baligyan sa parking area sang mall. Ginsilin ni Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse ang Konseo, nga plano sang syudad nga ipatuman ng road closure sa Father Ferrero Street. Sa tion nga sugura na sang SMPHI ang pagpangudal kapag demolish sang Manukan. Ang ilaman lang nga amo na i-set up ang tents nila kag ang roll up. Tisubong nagapakot na sila sa mga roll up para secured man ang ilang mga lugar dito sa SM, no, sa temporary Manukan. Kay kabalo naman ta siguro, no, ang mga kinawatay bala maski mga merkado ta gani amo na, so nagapangayo lang sila bulig nga. Wala anay ginpatuman sang syudad upod sa SMPHI ang gintalan nga demolition sini nga Martes sang mag-ayo ang mga tenants nga tagaan sila sang dugang nga isa pa kasimana agud makasaylo sang pwesto sa mga temporaryo nila nga baligyaan. Ang Bacolod LGU ang maghahatag man sa ila sang 20,000 pesos para makapatakod sila sa mga roll-up doors nga kinahanglan sa ila igadumala nga stalls. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa good vibe sa pihak sa mga pagtilaw sa mga taga-Castelana dala sang Bulkan Kanlaon, Bailes de Luces ang banwa nangin kampiyon sa dinagyang Illumination Festival. May report si Romeo Subaldo. Bailes de Luces! Sa piyak sang kadulom, may kasanag. Ini ang ginpakita sa performance ang Bailes de Luces dancers na Castellana sa dinagyang Illumination Festival sa Iloilo City. Isa ka kompetisyon para sa mga kapistahan sa bilog nga pungsod nga nagagamit sang suga. Ginlingaw sa performers ang mga tumalanaw sa masiri nga kolor sang costumes kag props.
Napawaw ang audience sa hinali nga pagkambyo sa kolor sa costumes ug props nga naghatag sang duga nga katahom sa ilang performance. Sa embukada sa performance, makita na ang bulkan kanlaon. Kay man ang banwa, nahamtang lang mismo sa tiilan sa bulkan. Bisan wala madayon ang kapistahan sa nagligad yung tuig bangod sa aktibidad sa bulkan kanlaon. Nanginhigayon naman ang ining kompetisyon nga mapakita sang banwa ang ilang kapistahan sa gihapon nga makapila na ka beses nga naghakot sang awards sa national ug international competitions. Magluwa sa title nga Grand Champion, nakuha man sang Baires de Luces ang awards nga Best in Light Design, Best in Lighted Production Design, Best in Lighted Costume Design, kag Best in Choreography. Magluwa sini, nakuha man sang grupo ang Bingo Plus Best in Costume kag Power Max Center's Choice Award. Ang grand winner sa Illumination Festival ay nakapauli sang 500,000 pesos nga cash. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. And of course, antes kita magtakop, kita nagatamyaw sa aton nga mga live viewers kay Jeffy Garucha Hevero. Good afternoon, watching from Sarait, Himamaylan City. Nagapa-shout out man siya kay Zoe, kay Shays, kay Maxine, kay Miss Ruth Fajardo. Good afternoon sa inyo. And of course, kay Mr. Andre Tahonera, good afternoon. Kay Miss Mirna Garrido Clavel. Good afternoon, Digicast Negros, watching from Payao, Binalbagan. Mayang hapon sa mga taga Payao sa Binalbagan. Kag kay Nino Gomez Dingkong, good afternoon. Nag-greet siya sa amo ni Romeo Subaldo. Good afternoon man sa imo Nino Gomez Dingkong. Kag amo yato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.